Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:21. This time check is brought to you by ACS Menu. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes, December 1, 2020, unang adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2020. Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. Kay ti bulan na sang Disyembre, isa na gid lamang ka bulan ang nabilin before pa man kita magtakboy sa 2021. 24 diyas ang nabilin before pa man mag Christmas Day, samtang may 31 diyas ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Mag-inopdanay kita mga kaaksyon sa sining MGCQ na nga status sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kung naka-modified na, hindi taman pag-abusaran. Oy, amo man sa gihapon kung ano ang ginhimo ninyo sang pion nga naka-GCQ kita. Same lang gihapon kung naka-MGCQ kita para nga likaw ang tanan sa anuman sining nga kagaw. Ay, pwede. Manbalo ka si COVID-19, naralangga pa sa lipod mo. Once makita yan nga daw ligwa, ma-attract ka na sa gidayon, no? Pero may mga mga bagay nga panubuan sa idalom sang MGCQ. Rason nga ang mga kabataan pwede na amat-amat na dagon-dagon sa mga mall pero may upod nga ginikanan. Ayos, sige, i-plastato na karon mga kaksyon ang sa MGCQ, at least sa iban sining wala pa makahisayod kung nanano
ang kasuguan kag limitasyon sa idalom sang MGCQ dapat maintindihan nato na bululigay kita tanan kay wala man ta pierdihon kung nagabinuligay, no? Sa sining pagpangalagad sa aksyon na BBB sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kabarangayan kag kapurukan, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan plus ang aton sining mga kaaksyon sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Apisan nga daw taas pagidyang numero sang probinsya no kahapon do 70 plus bla mo. Pero gabay untang ti initanan basi malampuwasan man niya. Kag maganubo man ang Negros Occidental sa sining mga inadlaw mga kaaksyon. No? Anti Disyembre na gidman kay ti kung isip-isipon tang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta ang nagapang dekorar na sa mga Christmas lights. Kag nagapahamtang na sang mga sign sa bulan sang Disyembre, mga Christmas decor, Christmas lanterns, kag mga lights. Ara na, naplastar na kay bisan kuno nanong COVID basta dayon ang bulan sang Disyembre. Sige sa mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side kag sa bugos nga Region 6 tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag ginapabot ginamon mga kaaksyon nga kamo magasunod sa anuman sining nga mga health protocols sang Iloilo to naka GCQ pasla ya ang syudad sang Iloilo, ha? Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang palibot sang syudad sa Bacolod o marugoom-goom gawa. Nagaro panalithi mga kaaksyon. Anyways, anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial mangingkaw ta sa aksyon Marlon Hinubia. Probinsya magapatuman sang 4 ka adlaw nga moratorium sa biyahe sang eroplano subong nga bulan sang Disyembre biyahe sa Enero o no suspendido man. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Action Dale Salazar. Oversight Committee sang Bacolod ginapaboran ang pangabay sang simbahan nga mas paliputon pa ang curfew para sa Misa di Gallo. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Action Eden Abuso. BCPO plano ipangabay sa Emergency Operations Center o kon EOC sang syudad sa Bacolod nga i-pull out ang iban nga kapulisan nga ginpamtangan sa contact tracing team. Ang pulis ganida sa may sa may boundary sang Talisay kag Bacolod lamo da sa area sang barangay barangay Bata. Daw may pulis panada nga ginpamtang ya daw 4 kabilog kun 3 sa tion sang kapunanon kag kagabihon. Nano man ang mayara pa daya pulis i-check ta na karon sa kay pulis Major sino ganing chief of police ang Police Station 3 parang nga may baluan tanada kun bala kay ti ara ga check man sila gihapon nalabayan tato sang Domingo ara sila mga kaaksyon naga checking pa sa mga salakyan nga nagalabay, no?
Doon mo na lang ni Guro ay duntong kontra sa police station number 9 sa Sumag Kumayara pa sa boundaries ang Sumag kag Bago. Driya boundaries ang Talisay kag Bacolod. Doon may nag-checking pa. Ay... Sige aton hibaloon na karon dugay-dugay mga kaaksyon. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni aksyon na Brian Morden. Morsia PNP may person of interest na sa pagpatay sa isang kaamay. Samtang balita sa patrol, balita ni aksyon na Eden Abuso. Ginabulubanta 350 tubtog 400 ka mga preso na talana nga i-commit sa BGMP sa bulan sang Disyembre, ilabi na sa December 8. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town, igabalita ni Akson Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. 40 anyos nga lalaki ginaligad drug poser dakop sa ginpatigayon nga by bust operation sa mga kapulisan sang siyudad sang Cadiz. Kag sa sentral nga bahin sang aton sining probinsya dra sa Banwa sang Moises Padilla igabalita ni Akson Percival Villamor. 3 ka mga personal unsay nagkaladakpan sang kapulisan sa Banwa sang Moises Padilla matapos nga naaktuhan nga gampang sang iligal nga panahon. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Akson na Dorel Cabato gikan sa News Center. Mga adik sa marijuana. Marijuana naman ang ginabakal ay pwerte bangod na budlayan magpangita sang supply sang shabu suno sa DILG. Pagtaas ang kaso sang HIV/AIDS karon nga COVID-19 pandemic ginakabalakan sang isa ka mamalidha. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga syudad sa Bacolod kag bugos nga probinsya, bugos nga Region 6. Kag didto man sa bugos nga pungsod Pilipinas kag sagwa sang aton sing pungsod, no? Aton hibaloon karon dugay-dugay sa report ni Akson na Dorel Cabato. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, buling. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon ginaknowledge na ang aton sininga mga naka-tune in na via Facebook Live sa Aksyon na Radyo Bacolod, no? Sa mga Facebook lovers naton nga yara na nakapadala na sa inyo sininga mga mensahe karon dugay-dugay lang, no? Kaya tagan ta na igtalaw pangod plus ang aton sininga mga kaaksyon nga nakatutok na sa aton sininga website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton sa Aksyon Radio Bacolod, no? Ayos! Sige, daligid lang kay rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery sa sining adlaw mga kaaksyon December 1, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 26 kag 22, liwat 26 and 22. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay
Ayos, sige, daligid lang ha, kay yari kita mga ka-aksyon sa aton sini nga pagbasa sang mga ginpadala ninyo nga mga mensahe kay Valencia Kinet. Thank you so much, good Valencia Kinet. And Rica Librelia Lambatin, present na si Rica Librelia Lambatin, no? May lang nga pagpamati dra sa pamilya Hinisera sang Isabela kag kay Maria Steven, may lang nga pagpamati Maria Steven. Thank you so much, gid, no? Kay Huma Lumina, may lang nga pagpamati man Lumina, no? Huma Lumina. Kay Jory Montiliano, happy birthday, kag kay Sir Edwin Pinida and Dino Alik, may lang nga pagpamati, no? Kay Edwin Pinida, kag kay Dino Alik, kag sa kay Len Malit, ayos. Kay Chirek Eric Rojo Asiado, may lang nga pagpamati dra sa Quezon City, Manila, no? Kay Ronel Cardinal, may lang nga pagpamati, no? Good morning, Ronel Cardinal, no? And si Alan Brasa, may lang nga pagpamati, ginatamyaw lang ang iya sining mga kakilala dira sa Pontevedra. And Liberty Binitin Obaldo, watching live from Barangay Mansilingan, no? Sa East Home 4, no? May lang nga pagpamati dira sa East Homes 4 Mansilingan kay Liberty Binitin Obaldo. And Antonio Talaban Oriol, no? Antonio Talaban Oriol, God, non-Action Rex, monitor lang kami diri sa Bacoor, Cavite. Thank you so much, Antonio. Kag sa aton sini nga mga ka-aksyon. Damo ta listeners sa Bacoor, Cavite, no? Kay Zet Alunan, may lang nga pagpamati, and Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang nga pag-monitor da sa Celine Homes. Present naman siya, bisan MGCQ kita to Rex, hindi kita mag-untat pangamuyo sa aton Ginoo. Pray na pray lang gid kita, no? Dapat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Jose Hierson na Pinighonyo, may lang nga pagpamati da sa area sang Barangay Granada. And kay Ami Hinisera Infante, may lang nga pagpamati Ami. Dino Alik, Action Rex, bugnaw na huyop sang hangin sa amon, gani man. Daw marugal umo ng aton sining tiyempo, Sir Dino, no? And kay Asilig na Ziralim Milyares ni sa siguro, Angelica Milyares, may lang nga pagpamati dira sa Araw 2, Purok Araw, Barangay Vista Alegre na madam. Thank you so much, gid. Salamat, gid. Kay Vincent Herbolario, may lang nga pagpamati, naka-live sa Facebook dira sa Takuling. Sa kay Vincent Herbolario, kag sa mga kaupod dira, may lang nga pag-monitor. And Jinjin de los Reyes, may lang nga pagpamati, Jinjin de los Reyes. Kung sa diin ka man, salamat, gid, no? Nga nag-monitor diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Ayos, sige, daligid lang kay mahatag tanay pila ka mga commercials. Then, balik kita dugay-dugay sa aton sining pagdulong na sa mga balita. Pagkatapos lang sining importante nga mga commercials.
balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 ng atunura sa 11:44 na mga kaaksyon. Tandaan tagid sa imo sini nga pag-ehersisyo, hindi gid magkalipad. Kadtuantang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon na Dorel Cabato, mga adik marijuana na naman. Atensyon mga adiktos ha. Marijuana na naman ang ginabakal bangod na budlayan magapangita kuno sang supply sang Cebu suno sa DILG. Aba, pagtaas ang kaso sang HIV AIDS karon nga may COVID-19 pandemic ginakabalakan sang isa ka mamalidha. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga Rion Sai, labi na sa Bacolod kag Negros Occidental, kag bugos nga pungsod de Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, maayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Na notisyahan subong sa nga otoridad nga nagabalik na sa paggamit sang marijuana ang mga adik bangod sa kabudlayan nga makakuha sang supply sang shabu. Iniya ang ginpahayag ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo kasunod sa iya mas ginpabaskog nga kampanya sang Philippine National Police o PNP batok sa illegal nga droga. Ginmensyonar ni Anyo ang pagkaaresto damlag lang sang 3 ka mga tao sa EDSA Balintawak sa Quezon City nga nagresulta sa pagkakompiskar sang 128 ka kilos sang marijuana. Sadtong Setyembre 24, mayara man sang 3 ka plantasyon sang marijuana nga nadiskubrihan ang PNP. Kan nagresulta ini sa pagsunog sa mga pananom nga marijuana sa 28 hektarya nga duta kag naglabot. Grabe gani kalapad Action Rex. Naglabot sa masobra 5 milyones pesos ang balor sini. So pa kay Anyo nga umpisa sadtong Enero 1 tugtong Setyembre 30 ang PNP kag ang PDEA ang nakapatigayon na sa operasyon kontra illegal nga droga nga nagresulta sa pagkakompiskar sang mga shabu, cocaine kag ecstasy nga naglambot sa 12.47 bilyones pesos ang balor sinitanan. Samtang sa iban nga balita nasyonal, nagpahayag naman sang kabalaka
si anak kalusugan Representative Mike Defensor sa posible nga pagsaka sang kaso sang HIV/AIDS sa pungsod karon nga panahon niya sang pandemya. Suno kay Defensor, naapektuhan sang COVID-19 crisis ang pagpakig-away sang pungsod batok sa HIV/AIDS bangod linibo ka mga Filipino o kon Pinoy ang hindi ma-chekyar o kon mausisa sa HIV kag madamo man ang wala na bulong subong. Sa datos ng National AIDS Registry, nagwa nga umpisa Abril tubtub Hunyo 2020 o kon sa panahon sang lockdown, yara sa 934 ang bag-o nga HIV cases nga na-record sa bugos nga pungsod. Pero mas manubo ini sang 68% gikan sa 2,938 nga na-record sa kaangay nga panahon nagligad ya nga tuig 2019. Sa kabilugan, umpisa Enero tubtob Setyembre karon nga tuig, yara sa 5,627 lamang ang mabag-o nga kaso sang HIV, mas manubo ini sang 42% ikumparar sa 9,749 nga kaso nga nadiskobrehan sa sulod sang siyam ka bulan sadtong 2019. Tidugang pa sang mamalidha bangod madamo ang wala mausisa, kaga wala mabulong, mahimo pa nga maglapta ang HIV bangod sa sexual contact nga wala mahibaluan. Sa dinagali ng HIV/AIDS na action endorsement? Sa action Rex, sexual contact. Muna siya? Pero usually, gid nga may mga cases na action Rex. Ang same sex, bala nga, yes. Muna gali. Nga, hindi na madula yan, no? Kaya wala masagom. Madula lang ako mag-contact sila. Yes, action Rex. Madula na sigurado. Sigurado, gina yung madula na saya. Kita mo ngayon, si Action Olivero, tsakto, gina. Hindi na magdamong HIV/AIDS na kung wala na sang contact, no? Pero kung mo nga may contact, sige, gyapon. Padayon. Amo na nga daw yung mag-focus ni sa AIDS, ano? Hindi gid maguro ni damo gid guro action dorsay kontra sa COVID-19. Wala gid ka to nga kag wala ka 18 gid gani action Rex. Tigaling kay do hindi ini mayo nga. Hindi gid mayo, hindi kay daw hindi. Hindi gid mayo. Yes. So, paguluntat na kamuglo, ito nagasaka man ang hilanat sang HIV/AIDS ni ho. Ay, hugid. May COVID-19 pa kita nga ginapangatubang. Isa lang nga na yung tubangon ta bala. COVID-19 lang nga na. Oo. Mayo gani ang dengue sa Bactioners kay doon nagpa-iway gurong dengue. Nagpa-iway gurong dengue. No? Kung wala lang mamonitor. Mayara gyapon siguro. Wala man mamonitor. Wala lang takabalo. Kay ang gobyerno ito yung gobyerno. Focus gid sa COVID-19 mo. Hindi basta-basta yung problema ni. Bilog niyang kalibutan niyang daan. Kag subong action Rex magluwas ngayon sa COVID do nagamatamat man ang leptospirosis bala especially nga nagbaha. Na ni subong mo. Nagligad. So halong-halong na. Halong-halong gid kay didto gani action Rex sa National Kidney Transplant Institute bala sa Quezon City. Naka-record to sang 78 ka leptospirosis nga nga kaso. Ini syempre nakuha sa kagat sang sang ilaga. So dra makuha ang ini nga balatian. So sa aton nga mga action maghalong-halong gid. Nga magluwas nga may COVID kadamo sang balatian pa nga ihi sang ilaga. Hindi kay sa ilaga lang. Ihi sang ilaga. Ihi sang ilaga gid. Amo ning kabudlay gid nga sitwasyon subong kay do kadamo sang balatian bla. Labi na ning may mga pilas action Rex nga maglakat-lakat sa tubig baha halong-halong gid. Kay basi masudlan sa nga ining kagaw nga halin sa ihi sang ilaga. Sa update naman ko action Rex sa world records ng COVID-19, sa karon nagsaka na sa 63,584,870. Ang nagkalamatay 1,473,746 kag ang naka-recover 43,980,327. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga datos ang cases naton dire yara na sa 431,630. Ang nagkalamatay 8,392 kag ang naka-recover 398,658. Sa Negros Occidental, may 77 nga kaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya nga 5,933. Sa Bacolod, 12
ang nadugang kag nagdala sa kabilugan nga 5,395. Ang Western Visayas sa kabilugan 141 ang nadugang kahapon nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 19,386 kag ang aktibo nga kaso 1,882. Ang recoveries naman may 71 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 17,401 recoveries kag wala sang dugang nga napatay bangod sining COVID-19 sa Western Visayas. Gani nagapabilin sa 553 ang death toll. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dora Kabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daghang salamat Aksyon na Dorel Cabato. Salamat gid sa imo sining reports gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Sa mga ka-aksyon tabalahos, san bayan ay aksyon ay din abuso, ha? Base sa source naton mga ka-aksyon, kag base sa Bacolod Executive Order number 73, series of 2020, atensyon na sa mga ka-aksyon ta. Amuning sundo naton kay base ini sa Executive Order sang syudad mga ka-aksyon. Atensyon sa mga nagaedad 14 anyos panubo kag masobra 65 nga mga persona nga may immunodeficiencies, comorbidities kag iban pa nga mga balatian kag mga nagabusong ang request gid nga kung pwede magpabilin lang sa sulod sang pulian. Kung may importante nga kaladtuan, ti amo na siguro, especially nga magbakal sang essential goods kag services. Pwede na. Kag ti dapat lang nga magpabilin sa sulod sang puluyan. Amo nang ginaingganyo gid, ha? Pero kung way sang bilinan, ti alang mo man sa ibilin nagaisahan nun da, kundi dalon. Ang curfew naton, namin ni kay halin las 11 sang gabi na, tubtub las 4 sang aga. Amo na mga kaksyon, ha? Kag 11 to 4 PM mga kaksyon, ha? Ang mga opisina sang gobyerno gali mahimo nga operate sila sang full capacity. Okay? Pero pwede gyapon kahimo sila sang alternative work arrangement. Next diri mahimo man nga makabalik na ho sa full operations ang mga establishmento commercials, no? Nalakip diri sa category 1, 2 kag 3. Ang hindi maka-operate mga ka-aksyon atensyon kita sa mga barbershops, salons, and personnel care services. Kag may mga dine-in restaurants ganing limited gid lang 50% ang pwede maka-dine-in, no? Mga iban pa, mga kaksyon nga mga fast food kag iban pa nga mga baligyan nga maka-operate sang 50% gid lamang mga kaksyon, no? Sa mga hotel kag accommodation establishments kung kung nagapamangkot ka mo, maka-operate ini sila. Basta importante may yara accreditation sa Department of Tourism, no? Sa DOT kamo kadto sa mga tagiya sang hotel and iban pang mga establishmento. Ang mga commercial establishments or commercial establishment ang mahimo lang nga maka-operate sang 50%. Kung sadto nagka 100% kamo nga operations, karon ya 50% lang, especially sa driving, sa paborito mo celery, sa mga voice calls and dance and acting.
pwede na 50% lang. Pwede ka na kabalik ulit, sir, sa sao-sao. Pwede na ni 50% lang, pero dapat makauna ka to, kay kadamo man siguro sa iba nga nakaparehestro. Kag mga sinihan, ang paborito namo ni Action Oliver, sinihan pwede na, pero 50% lang. Kung nag-ratio sa to 120, 60 lang ang pwede, no? Sa mga sinihan. And mga tourist destination, 50% pa ito. Kagang mga libraries, ati libraries siguro, 50%, pero ti magamuning nga plastada, laka-laka siguro, no? Basta 50% lang ginapanagutan. Ang mga paghiwat sang live events, mga kaksyon, kung nagapamangkot ka mo, pwede kuha ka mo anay siguro sang pahanugot gikan sa DOT, sa Department of Tourism, no? Amo nang sa mga live events. Mga bulangan, amo ni ang isa man ka ginalantaw nga bisan wala pa gani ma-MGCQ, bisan sa GCQ taga-operate na mo. Sa mga bulangan, Aryo, mahimo nga maka-operate sa mga bulangan bara, pero kinanglanon pa sa pagsulundan sang IETF, no? Meaning kung may pabulang da ngayon clearance sa IETF para sigurado galing kiti halos kalabanan di mga lusok malaning ginadakop mo. Pero kung sa mga bulangan ka may permit gid na kag depende na sa local IETF diri sa syudad kung paano nila panugutan nila kag kung pila ang makasulod, no? Mga warehouses, sa mga warehouses siya kag mga ilimnan daway man kami na daya kuan gid tudo. Pero kung mahagaranti okay man. Pero kung why gid hindi sa gyapon maka-operate ang mga warehouses kag mga ilimnan kag ang mga alam panganan la sa mga kabataan sa mga mall may ara na, no? Pero hindi pwede pa ina, no? Mga shopping malls kag iban pa ang mahimo nga maka-operate na in full capacities. Bali full capacity na sa mga shopping malls kag iban pa nga mga commercial establishments. Mayara sa gyapon nga parte sa makaulubog na ilimno na partial liquor ban. Kung sa diin, sarang kamo makabaligya sa mga store owners tabla, sarang kamo makabaligya sang mga ilimnon from 12 p.m. to 6 p.m. Kag kung mahimo ang hindi maubos kag kung magdugang pa bakal na lang kamo kag dalon sa inyo sining nga puloy-an o kon pribado nga lugar kag didto mag-continue sang pag-inom-inom. Okay? Mahimo man nga makahiwat sang mass gatherings katulad sining misa lang. Mga 50% lang sa sitting capacity mga ka-aksyon. So amo man lang ng iban nga mga bagay kag pagsulundan sa idalom sang MGCQ. Okay na? Basi kung may mga iban pa na galing kay kadamo gid kung kaysa nga naga-bayular, no? Naga-sobra bla. Ayos, sige mo lang nanay for the meantime under sa MGCQ nga mga dos and don'ts, no? Sige, kantuan tanay si aksyon na din abuso, balita gikan sa patrol. Standby man karon dugay-dugay kay magabo tadiya sa ngaton sining sap sa ERB ho kay amuning mayo din. May 500 pesos kita nga nagahulat, no? Karon lang dugay-dugay kay madraw kita. Kantuan tanay sa aksyon din abuso balita sa patrol.
Ini may kang tanan sa ginabulubanta 350 tubtob 400 ka mga preso na talana nga i-commit sa BGMP sa Disyembre 8. Yari ang countdown sa report ni Akson Eden Abuso sa Patrol. Akson Eden. Action na Rex Bulubanta 350 tugtog 400 sa mga person deprived of liberty o kanining mga preso bala ang natala na i-commit sa Bureau of Jail Management and Penology Facility sa Disyembre 8. Sila kay Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne, Deputy Regional Director for Operations, ikumparar ko na Action Rex sa unang schedule of commitment sa itong Nobyembre 13, ila ginapaabot nga mas madamo sining Disyembre 8 bangod makompleto na ang mga dokumento sa mga preso nga wala na baton sa una sining schedule. Dugang pa ni Peremne, istrikto ginila Action Rex nga ginapatuman nga kung wala gani sang RT-PCR swab test result nga negatibo, 14 ka adlaw dapat nga naka-quarantine ang preso sa tagsa ka police station antes isaylo sa pasilidad sang BJMP. Ginpalayag ba ni Peremne nga hindi maapektuhan ang ila schedule sang commitment sa mga preso sa pihak nga may napulo ka mga detainees sa Sagay City PNP ang nagpositibo man sa virus. Natalana sa masunod nga kung ang masunod nga commitment among sa katapusan nga semana sang Disyembre o kung una man nga semana sa bulan sang Enero masunod nga tuig. Pamati naton si Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne. Hindi man ma'am kay anyway may ara man kami isolation namon. And hindi gid ma'am ang ginabato namon dapat yan may result isang RT-PCR negative. Yes, certifications for sa wala result hindi sa mga RT-PCR man. But for sure wala man ang yapo namon gina mix yapo sa kadamnan. But instead may ara kami area gid para sa mga amuna. To be sure pagit. Actually, ang una nga commitment namon sa accounting namon more or less mga 300 pero wala man to gani maglabot sa 100. So may mga nabilin pa nga 200 nga wala tumamit ang requirement namon. So siguro this coming December 8, mga dira sa gyapon siguro sa mga 350 to 400 siguro ang gina-expect namon. Kadamo. So with that complete na siguro nga requirement, may mga damo siguro basi mamit nato ng mga 350 to 400 siguro. Action Rex sa hambal man ni Sir Peremne kay 300 mangitani Sa bilog ning probinsya, no? Yes, correct, Action Rex. Diba akomodar nila kung magamuni kadamo, mag 350 to 400, makomodar ni sang BGMP ta? Makomodar man nila kung Action Rex kay actually estimated lang man na nila kay ginabaki-baki man nilang schedule kay para sa November 13 tani 300 man Action Rex ang una tani balang sa ila balang pag-account 300 tani galing paglambot dito may mga PDL siya nga kulang wala nakalambot 14 days nga na quarantine sa police station nga ginhalinan ang iban wala sang certification ang iban wala sang RT-PCR swab test nga negative result. That's why nga paglambot dito Action Rex nga kulang pinila mga dokumento ginapagbalik danay sa police station. Pero ting mga ginbalik na to una Action Rex most probably mabato na. Pero anong status ang mga presuhan sa Bacolod daw? Anong status sa mga police stations Blackson Eden? Okay man lang? Medyo puno-puno na gid Action Rex ang iban. That's why gani nga nagpahanugot na sila nga magbaton sang commitment pasulod sa BJMP kay tinagapangabay man ang mga police stations nga posible basi mahimuan pamaagi nga makabaton sila Action Rex bangod nga wala labot nga medyo puno na ang custodial facility sa mga police station mautodoto do kun mahamper pagid bala Action Rex ang ila sining mga operasyon di lugi naman sila sa accomplishment kung amo na Action Rex kay hindi sila kagunson panakop bisan arrested wanted person bangod wala sila sang butangan amo na Action Rex subong ang ila nga mga palaligban. That's why nga ginatinguhaan man sa BJMP somehow nga mak-accommodate man kag masolusyonan ang problema sang aton sini nga mga police stations. Kag sa mga nagapamangkot sa gihapon nga mga himata, ginpalayag ni Sir Peremne nga tugtog karon wala pa sang sabat ang ilaging pangabay sa regional o sa national headquarters ng BJMP angot sa mga pagpahanugot Action Rex no sang visitation. Yes, correct Action Rex. Wala sang bisita pa? Wala gid Action Rex since
March. Grabe kalawig na gali eh. Oo, that's why Action Rex nga ang balila tani do human consideration bala nga tungod Paskwa. Oo, pwede man lang ka social distancing, di ba? Yes, Action Rex, actually nagpalayag si Sir Peremne nga may iban diri nga mga facilities nila sa probinsya ang dalag po bala ang space kaganda na gid Action Rex kay preso makita mo na bala sa TV sa iban nga mga ginapalayag or gina-report nga magatubangay lang gid ang PDL-AB kaya himata pero may kristal sa tunga. Di pwede na iya mabuta Action Rex para sa mga bala magkitaay lang sila. Para sa mga counter na abi? Correct, Action Nga Rex. may kristal, pero mabati ay man sila sa ambalanay, no? Oh, mabati ay lang na sila Action Rex. Pwede ba masinisabi? Grabe, galing kay ti kinanglan parang iban nga mag-uyatay mo, hidlawanay man ang adaan. Gani Action Rex, kay amo ni ginatawag ka subungan yung normal. Muning gina problema na to, nabi nga sitwasyon. Subong since pang March gali, no? Oo, Action Rex. Pero Kalawig na nakita ba? mo, may iban nga mga BJMP facilities, especially dito sa Luzon, na nakakam up sila yung virtual na Action Rex nga visitation. Galing kay hindi man tanan may ara sang pondo or inaulikdan sang LGU nga para internet nila, para computer, kamera nga gamiton dira sa virtual Action Rex nga visitation, quote-unquote, kumbaga, nga pati gayunon sa kada facilities para sa benefit man sa aton BJM, mga PDL. Pila na ka bulan do, almost 8 months nang way komunikasyon, mga 8 months, 9 months na siguro, wala komunikasyon, grabe guro, no? Yes, Action Rex, ito yung iba niya, especially mga close bala sa pamilya nila, mga naanad gid nga ginabisitahan, mga Action Rex, nabudlayan gid sila. Kaya subong kung may mga kinahanglan tong ilang mga PDLs or himata sa sulod, ginadulong lang dang ilabi mga pagkaon or mga bayo sa gwa lang. Weekly may ara gid nga bisita ya kada semana Action Eden mo. Yes, gid Action Rex na anara na tani nila. Especially tawo lang na sila Action Rex sa mga PDL. Gani kagang iban dira ti circumstansya lang nagtulod kag iban sina mga inosente para mo. Amo gid Action Rex, mga birthdays, ng iban may mga special occasions. PDL na sila danara pa sila sa sulod, hindi pa gid sila mabisita. Sabay pa Action Rex nga go na gid padayo na gid nga may vaccine na or basi kita pa lang Pilipinas pa lang makahimo sang treatment ni gamit sang virgin coconut oil, no? Basi maprobahan na to Action Rex, basi kita makahimo treatment sa COVID-19. Nothing is impossible man. Kahit Merry Christmas ko, no? Maninoy Rex. Yan pangamuyuan lang ni Ihada nga nga normal na nibla sa dasuntuig 2021. Yes. Dapat pagsangat sang 2021 normal na bla tananaw kag may aragid man kaso abi pero hindi tama na bla kag back to normal na nga panggawi bla. Yes, sa importante wala lang sang may magsige kapasaway bala Action Rex. Importante na. Amo na da kay para magbinuligay kag maghinirupay kita tanan. Ate, okay gid. Good Maninoy. Good. Teka, balo ka na sang size ko ha. Okay 24 days to go. Gani, no? Oo. 24 witness, dias na lang. Ayos balita alin sa patrol, ang Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Patrol, no? Sige, salamat gid Action Eden. Kadtuan ta dugay-dugay ang tugang nga mga reports sa Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center on standby na si Action Marlon Hinubiya sa Kapitolyo ga karakasama, no? Naligid lang ha, standby ay kay yari na nga aton sining nga sa ERB. Sino naman ang winner sa yari mga ka-Action standby? Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod.
Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ayos! Kinakontakta na subong ang antong sining nga winner sang SAP sa ARB 500 pesos na ofietos guro. Basi kung lubat siya, daw garing naman tong primero nga tawag sa iya. Nanong natabo siya? Dayaliwat, no? Kailan taon tani si... way nagiguro. Pare Norberto, pasensya gid, no? Madro kita liwat rin. Magabot kita liwat, sir. Liog ta, sir, no? Lantaon tani kung taga din sa iya. Be? Ati, sige. Bataon pa. Mo sa edad ta, Sir Elre, no? Why si Pare Norberto, ho? Di pasensya gid Paring Norberto, no? 500 pesos ang nagahulat sa aton sining nga winner sang SAP sa ERB. Ay, puwerte, no? Amuning ka budlay nga daan sang tiyempo subong kinanglanta maka money 500 pesos. Simple lang ang aton sining nga palamangkutanon ari nag-ring na. Okay. Hello? Hello, mayong udto, Madam Rosine? Oo. Si Rosie Fee. Si apelido mo? Oo. Okay. 66? Oo. Okay. Taga din ka gani? Ano, sir? Taga din ka? Taga din? Mansilingan. Taga Mansilingan. Ga pamati ka da Action Radio? Oo, kapamate. Basi way ka ga pamati? Subong ga pamati ka? Direk kantong ka. May naga-coach na yun. Basta Rex Cantong na. ga pamangkot pa lang ko gani. Rex Cantong na yun, ha? Ha? Kapamate, gid ko kay dugay-dugay na nga way mo ko nagabutan. Gali. Dugay-dugay na ka ang intray mo na eh. Oo. Sa sano pa nini mo nakapasakop ka? Itong nagliligad pa? Sang primero, gid na entry ako. Ba, puwerte. Sige, ikaw na nagabutan ko. Hindi na ako magpalawig pa. Congratulations, Madam Rosie Fee C. 66 years old, taga Mansilingan. 500 pesos ang imo sininga batonon. Congratulations, Madam Rosie. Salamat, gid. Thank you, gid. Anong mahambal ta? Nga daw nasubuan kay mo sang 500. Doon nasubuan ba? Sige. Anong mahambal ta, madam? Salamat, gid na madamo. Sige. Ayos, mati-mati lang sa Action Radio, ha? Okay, sige. Thank you, gid. Salamat, gid, Madam Rosie Fee C. Sa iya sining entry, taga Barangay Mansilingan, Bacolod City. SAP sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. SAP sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you and congrats gid kay Madam Rosie Fee C. sang Barangay Mansilingan. Ay, taga dito sa gali sa Mansilingan. Manuay ko gali na pamangkot ba? Sige, congrats gid. 500 pesos, Madam Rosie Fee C. Ulat-ulaton mo lang da, Madam. Basibwas, matigayo na. Basta hulata lang dira ang mensahe ni Action Marnie kag sang pera padala. Kay ipadala ta ina sa imo sini nga hagdanan ang 500 pesos. Ayos, sige. Kaduan tanay sa Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa Oversight Committee sang Bacolod ginapaboran ang pangabay sang simbahan nga mas paliputon pa ang curfew para sa Misa de Gallo. December 16 na nibla masugod mo.
Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex supposedly malakip sa executive order ni Mayor Bing Leonardia ining tikang no or recommendation sang Oversight Committee sang syudad nga mas palipoton ang curfew hours base man sa pangabay Action Rex sa sang simbahan para makakandak sang duwa ka misa sa simbang gabi 3:30 AM kag alas 5 sang gagahon Action Rex. O galing gis-interview naton kay Bacolod City Councilor Archie Balibar ang author sang curfew ordinance sang syudad. Wala pa ni Action Rex nakita ang opisyal nga Executive Order 73 ni Mayor Bing Leonardia, pero sang ginhambalan naton siya nga ang EO no sa 12 pages nga EO ni Mayor Bing nga pagwa last night wala dito nabutang ang provision no nga nagapabor ang LGU sa Bacolod City sang mas malipot nga curfew para tagan sang ligwa ang pagpatigayon sang simbang gabi no. So sunod rin kay Councilor Balibara, pwede sa gihapon Action Rex makapagwa sang panibagong mando si Mayor Bing para hatagan sang pabor or favorably bala no nagasugot man nga ipatuman ang mas malipot nga curfew. Kay kung basihan naton ang 12 pages ga EO 73 ni Mayor Bing Leonardia, nabutang dito nga ang curfew 11 PM hasta 4 AM. Amo na sang general 11 to 4? 11 PM to 4 AM. Hambali Councilor Baribara, amo na siyang general rule sa dalam sang city ordinance ang sa curfew na kon MGCQ ganing status naton automatic 11 PM to 4 AM ang curfew. Ano yung gusto ni Councilor Archie kag sa apelasyon sa simbahan? Anong oras to? Pabor sa Action Rex sa Oversight Committee nga ayon na no nga sundon or hatagan sang grant ang request sang simbahan. Doon nga wala siya nagambat sa specific nga oras Action Rex sang curfew, pero sa siya ang request sang simbahan nagapabor ang Oversight Committee. Okay naman ni siguro ang 11 to 4 po 4 AM ga start na ng misa na. 3:30 Action Rex 3:30 pangabay no ni Bishop Puzon. So muna siya ting 4 AM sa kulang curfew, pero ang balik Councilor Baribara mayroon sa gihapon sang emergency powers si Mayor Bing nga mag-set sang curfew anuman nga oras kag samtang nakapaidalom kita sa modified general. Pagka December 15 siguro may 11 to 3 Pwede na hasta December 31. Posible na siya Action Rex. Depende kung magpagawa sang panibagong mando ang alkalde sang syudad sa Bacolod. Sa Bansang Oversight Committee kaya mga membro diri si City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, araman si Secretary to the Mayor Attorney Joseph Quansing. Kagaman no si Councilor. Pero kung mag 4 o'clock short gid sa oras ang simbahan na? Kahit kung 3:30 Action Rex, amo na siya ang proposal no ni Bishop Buzon. 3:30 mag-uumpisa ang first mass for simbang gabi, ting 4 AM ang curfew. Di ba sila dinakpanay kag damo ang madakpan Action Rex. Kaya nga kung mahimo ma-adjust since may mga tawo yung nagalakat simbahan na stress plus ang kagahon para sa 3:30 nga misa, di basta bilang ka nga Action Rex nga dakpon ni mga magasimba na simbang gabi. Kaya ang purpose ikaw nga daan 3 o'clock ka nga daan ka kadto sa simbahan. Para makapalita kahit sa ang pulangkuan mo sa yung position Action Rex sa simbahan. Kaya ang purpose rin nga ginduwa ang misa sa simbang gabi para hindi maginotok Action Rex. Kaya nagamay asang first batch kag may raman sang second batch. Yang matabo sining misa ta sa December 16 sa Misa de Gallo ni 3:30 to 4:30 tapos 4:30 to 5:30 mo na? 3:30 AM ang first mass Action Rex. Tapos siya ang proposal ni Bishop Buzon. Kaya ang second mass is 5 AM. Dumera sang gap, no? Doka preparation, kumbaga. O kaya ang simbahan stricto man nga nag-comply sa mga protocol. Kaya after misa, disinfect na Action Rex ang bugos na simbahan para sa masunod naman nga batch sa mga sumilimba. Ano ang tingog no ni City Councilor Archie Balibar, ang author sang curfew ordinance sa Bacolod City? Yes. Huwag ko pa nabasa di lang bagong executive order. Okay. To be honest, huwag ko pa nabasa. Kaya supposed to be dila na i-include ang sabahin sang misa sa Misa de Gallo. Kaya ang nga mo sa tunga daw agreement was dila isulod sa executive order ni Mayor. Okay. I-check upon kaliwat. Pero subong attorney, pasana mo 11 to 4 ang curfew? 11 to 4. Ang general rule kay MGCQ kita mo i-check ko lang
kaliwat, ha? Wala pa siya na state sa EO. Kung wala na ma-include yan natin iyo. Attorney, nga paboran sang LGU ang request ng simbahan. Ang amon niya nga recommendation is in favor. No? Okay. So, question na sa pag-plastar na to. Action Rex, nabatian si City Councilor Archie Balibagas na supposedly based agreement sa Oversight Committee dapat ma-include ang provision nga nagpabor sa request ng simbahan. So depende niya kay basi boss nga adlaw Miyerkules may raman sang press con si Mayor Bing sa kung ano ang update, no? Dapat early pa na nila kay December 1 may 15 dias pa nga preparasyon ng simbahan. Para nga bisan paano maplastar na nato na Blackson Dale pag-abot December 16 simbang gabi na kung ano oras gid ma-start, no? Correct Action Rex, no? Para man sa information, education campaign sa mga churchgoers kay basi bala a day before isang simbang gabi dira palang ma-anunsyo ang pabor. So mayo na nga advance Action Rex a week before or 2 weeks before mas mayo nga advance para makapreparar man ang simbahan diri sa may syudad sa Bacolod or under sa Diocese of Bacolod. Update gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time las 12:24 ng aton oras 12:24 na. Daligi lang standby na Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo nga balita kay balikan ko lang ikaw dira dugay-dugay pagkatapos lang sining importante nga commercials. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Babalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time las 12:25 ng aton oras kaigma na kapanyaga na kung wala pa pagamat-amat na, no? Himos kay tig palanyaga na. Ayos, sige kantuan ta na yung balita ni Action na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa probinsya ho magpatuman sa 4 ka adlaw nga moratorium sa pagbiyahe sang eroplano subong nga bulan. Biyahe sa Enero 1 suspendido man. Sige, baloon ta upod sa kay Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo. Sa detalye, Action Mar. Action Rex, sama ng bagong nasaad sa Damlaglangin permahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga panibagong executive order nga nagapalawig sa implementasyon sa Modified General Community Quarantine kon MGCQ sa Bogos nga Negros Occidental tub December 31. Walang ginatawag nga moratorium sa biyahe sa 3 ka mga airline companies. Sa siring bulan sang Disyembre pati ang una nga adlaw nga bago nga tuig ang tuig 2021 moratorium sang biyahe sang Philippine Airlines, Cebu Pacific Air, Cebu Pacific tatlo malani ka kumbuya ka kompanya mo. AirAsia, Cebu Pacific ag Philippine Airlines. Bispera sang Pasko kag bispera sang bagong tuig moratorium na kag adlaw sang Pasko kag adlaw sang bagong tuig bali 4 na siya. December 24 kag 25 way sang biyahe way sang sweeper flights. December 31 kag January 1 way man sang sweeper flights. Pero ang dress dira nga mga areas may biyahe na yung Action Mar. Biyahe Action Rex gin
kung sa mga tado pa sang isda Yung pahat-pahat na nadaan ni mas temprano. Pero at least ang mga kakson tadra nga magpululi na pwede nakapareserba unless kung way ka pa inugplite. Man kay ang flight advisory nga nasaad sa Negros Occidental Tourism Division FB page may arada sa nabutang nga reminder na dapat mag-contact ang mga pasahero sa ila sa nga airline for final confirmation sa ila sa nga biyahe. Dapat pahiangon sila na una. Airline company, aeroplano nga ila sa pagkasakyan, is magpadulong sa Airport Action Rex. So, amo na isang bag-o kay as isto ang nasaad to sa una nga mga executive order nga nagapalawig sa MCCQ implementation. As isto siya, pero kagabi, amo ning bag-o ang moratorium, 4 kabiyahe sa ng 3 ka mga airline companies. Saad man din nga dapat isa lang ka flight per week per airline company, Bacolod Cebu, Bacolod. Tag 2 man ka flights kada semana per airline company, kabiyahe nga Manila-Bacolod, Bacolod-Manila. But silingon, nagapakita lamang Action Rex ning mas damo-damo ang mga pasahero na nagahalin sa Metro Manila ikumpara sa probinsya sang Cebu. Sa Sea Travel naman, dapat 150 lang ang kadamoon sang pasahero nga tugutan kada adlaw sa kada shipping company. So manasa nga importante nga may baluan sang mga pasahero nga magapuli diri or pamilya nila nga ari diri sa Negros Occidental, importante nga mapabalo nila nga way sang biyahe may moratorium sa tong 4 ka adlaw again mention naton. Singit ko lang kay diri sa Kapitolyo Provincial, naguratulat kita kung tani sa kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa kay bakwa kita sang reaksyon sang gobyerno provincial may kantanan sa paglakip sa Negros Occidental bilang isa sa 8 mga areas sa Pilipinas nga gin-classify ang areas of concern pagod man sang pagsaka ang kaso sang COVID-19 o galing damo-damo sa mga bisita subong Dr. Diaz diri sa iya sa nga talatapan tingwata lang nga malapot sa karuna apon gabanti may araman sang regular nga session nga sanggo di ang panalubigan diri sa ila sa nga session hall. Isingit ko lang kay ang sunod sang Kabankalan kundi isa man sang talulupang dun subong kung nakaso sang COVID-19 ang hambalon pag-ugali subong Public Information Officer ang Kabankalan sa persona ni Jake Carlin Tugbang, no? Bali naghatag siya sa latest nga datos sa kaso sa COVID-19 sa ila sining syudad. Ang kadamoon Action Rex sang mga city government employees agin paidalom sa swab testing 141 141 sa 141 may duha Action Rex nga nagpositibo o duha ang nagpositibo. Maabot nga Disyembre 3 sa Huwebes nga adlaw may isa pagid ka batch sang mga government employees tara sa may Kabankalan nga ipaidaloman sa swab o kon RT-PCR test. Ang karamoon naman sa mga empleyado nga nag-positive ang latest kundi duha, ang duha idugang sa 24 so 26 na tanan. O ang karamoon sa mga government employees nga nag-positive tira sa COVID-19. Ang oras sa mga adlaw hambal ni PIO Tugbang ka-issue si Mayor Pedro Zayco sang panibagong executive order. Ang executive order nasa ad reaction Rex ang pag-adjust sang oras sang curfew dara sa may Kabankalan City. Ang curfew
subong dira sa Kabankalan nagaumpisa alas 9 sang gabi tubtob alas 4 sang gagahon. Bali maidog-idog na siya magaumpisa alas 10 sang gabi tubtob alas 3 sang gagahon. Ikasaad man sa siring order nga waay na sang social gathering, waay naman sang Christmas party sa bisan din man nga departamento ng gobyerno sa syudad sang Kabankalan. Skeletal force man ang pag-duty sa mga empleyado Action Rex katunga work from home, may team A, may team B. Work from home ang team B, sa sunod nga adlaw, duty naman sila sa Dina? Kabankalan. Kabankalan. Si Skeletal anay ang kanamuon sa mga empleyado nga mag-duty 50-50. Taga 50% lang ginto nga ini sa team A kaga team B. Team Action Rex sa pagpatigayon sang swab o kon mass testing. Team A, team B man Action Rex. Bolos-bolos pero sabi ang team A subong work from home. Son ang work from home ang team B naman. Empleyado sang city government sa Kabankalan. Pero ang Isabelaya wala opisina hasta sa Biyernes? Until December 4, lockdown. Magluwas lang Action Rex sa mayara sa mga importante nga piling nga gawon. Pwede sila maka-report sa ilan sa nga munisipyo. O grabe, sigapon ang bantayan ay kabanti. Mayara pa Action Rex sa ginahulat nga resulta sa swab test mo. Pila sa rin ka mga naka-close contact at itong mga nag-positibo una sa COVID-19. Ang ka-action gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Henovaya, una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat Action Marlon Hidawia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang iban sinipa, karunan talang ning mga information gikan dra sa Kapitolyo sa Action Report sa afternoon edition. O daligid lang, standby anay sa report ni Action na Brian Morden sa Nokpo, kag report man ni Action na Eden Aboso sa BCPO plus ang aton siling mga out-of-town reporters. Dre kita na iho may TC mga ka-action. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig,
Nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin. Pila ka na subong, 13? Very young pa, no? Sige, happy birthday, Aksyon We. Adin diri sa pamilya sa Aksyon Radio Bacolod. Sige, daligid lang mga kaaksyon kay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nukpo. Pulis sa Banwasang Borsiao may person of interest na sa kasong pagpatay sa isa ka amay. Kag sa BCPO man, kag sa aton sining nga mga out-of-town reporters pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, ma-unload tanay isang mga talamyawon ta diri mga kaaksyon, no? Daligid lang, no? Parang sigurado maka-unload kita mga kaaksyon, no? Di na to ganito. Dali lang ha. Kay tirahon ta mga kaaksyon, no? May lang pagpamati gali ho sa kay John Evelyn Tumagin Brose. Kag ginatamyaw lang pamilya Brose, Tumagin sa Sipalay City. Salamat gid sir. Kay Yeye Leonidas, no? Yeye Leonidas, may lang pagpamati dra sa Singapore, naka-monitor via FB Live. Pamilya Leonidas, sang Pait La Carlota. Kay Iliterio Parcondayon, may lang pagpamati. Action Rex, may biyahe na Bacolod to Cebu vice versa, ang Ceres. Check ko lang na, no? Kay daw may aran na bala mo. Pari Binji Pelisario, paring Binji, may lang pagpamati, monitor sa Montalban, Rizal. Thank you so much, paring Binji Pelisario, no? And sa kay Lisa Montecastro, may lang pagpamati, no? Pamati dra sa Doha, Qatar. Kag haylang kuno sa mga katawhan dra sa Himamaylan City, especially sa iya sining pamilya kay GC Justin and Jomer. May lang pagpamatelin sa kay Lisa Montecastro. And di na pa na ding iba ni. Why ko na makita do hindi amo. Ang iban nga mga greetings dali lang ha kay gina-check tanay kung paano ta ini. Check kayang isa ta ka unit diri daw wala pagagana, no? Okay. Why gid chance nga mag-championing isa ka kuan sige, pagkaronan ko lang ni dugay-dugay mga kaaksyon ang iban nga mga greetings, pasensya gid, no? Kay hindi ta mabasahan ding iba, no? Sige, pagkaronan ta lang niya. Tirahon tani dugay-dugay mga kaaksyon. Sige, dali lang standby sa aton sining pagpanumbalik sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay. Ilang bagyo man nagdumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM.
Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:51 na ang aton oras 12:51 na mga ka-aksyon. Sige kadtong tanay si Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update tanay sining isa ka mayho nga ginlutang nga nagresulta sang kamatayon sini sa banwa sang Morsya. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon Brian. Yes, Aksyon Rex. Gin-check natin liwat ang Morsya PNP sa kay Police Lieutenant John Paul Tabuharang, hepe sang Morsya, kung kumusta ang investigation nila angot siring paglutang pinaligdan nga gabi sa kay Leonardo Garcia, kumadumduman sa aton siring magtagpalamati. Ngani siya ang nagapulupungko gid lamang sa gwa sa puloy-an sang sining
puloy-an kag may nagbakal diri sang gasolina kag likom saya ihibalo may malain ganito nga tuyo kag ginluthang ini siya. Rason sa iya sining kamatayon sa tubang pa mismo sang iya sining anak. So kay tabuhara diri Action Rex, may ara na ginman sila sang person of interest angot sini. So ila pa sini karon ginaplastar tanan-tanan kagang ining tawo ang suspetsado nakaagi na ni priso. Ang pila ka mga motibo diri nga nakit-an nila timalos ini kay ang pamilya sining napatay daw involved ini sa pagsugid bala sa otoridad nga ining suspect kag pamilya niya man may ginahimo nga illegal nga aktibidad. Rason nga tinadakpan gid kag pagwa galing di magpanugid si tabuhara kun ano nga illegal nga ini. So pagwa sining suspect daw nakamuno ini siya nga mabalos gid siya. So ining ginpatay gani wala gini ka labot-labot Action Rex kay taga kwan ini siya mo taga Minuyan nagkadto na da temporaryo puyo-puyo sa balay sang iya sining Iloy siya pa ang natimingan nga ginluthang tinalikdan nga gapi Action Rex. Gin-check nila actually kahapon wala na ning persona nga ini. So ginakuha nila ang kompleto pagid nga detalye kag naglaom sila nga timatagan sa hostisya ang ining nasambit yang persona. Basi available da akon nga voice clip ipa-play ko lang Action Rex sa tech natin. Sige. Isolated siya kay away pinakilya. Ang ini ang pinapanaw na pang personal interest. Nakikita ko na ini. Sila ang ginamalian at sila ang ginatugdo sang personal interest natin. So pag natin sa informasyon sa ating investigador, kaya mabalos na kapag may istorya ang personal interest na mabalos siya sa pamilya. Meaning ang pamilya sining napatay gabi, sir, may nakakita kontrada sa ila, sir, na muna. Balidugay na ini sir, hindi sila nakakita kontra kundi may mga illegal activities ang aton person of interest na sila ang nakatutlo. Okay. Nadakpan na ini aton person of interest. So hindi man ni sir bayaran kundi personal. Nakakuha siya sa prisuhan, nakakuha din pa informasyon na nakamba siya nga mabanos ito. Okay, sige. Action, Brian? Huwag sagsulo daw? Na-off? Sige, dali lang. No? Okay, balikan to si Action na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. No? Dali lang kay nautod ang iyang komunikasyon. Why na? Hindi na kwan? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid sa report ni Action na Brian Morden sa Nokpo Life Extension Vitamin D3. Amo ni siyang nag-supplement sa ikaayo nato ng Life Extension Vitamin D3. No? Ang tagid ini sila sang kasayuran parte sa Life Extension Vitamin D3. Matapos ang balita ni Action na Brian sa iluhanta si Action na Denaboso sa BCPO on standby.
Si Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa plano blahong nga ipangabay sang BCPO sa Emergency Operation Center sang syudad sa Bacolod nga i-pull out ng iban nga kapulisan nga ginpamtang sa contact tracing team o kon ang iban pa naton nga mga kapulisan. Pero natingal na lang ko dra sa area sang Station 3, ambot ko na buman sa Sumag nga area, kay may mga pulis para daya sa boundary sang Bacolod kag Talisay mo, da sa border nila ho. May mga pulis para daya nga naga-duty, 3 kun 4 ka mga pulis dira. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO. Sa detalye, Aksyon Eden. Action Rex plano karon sa Bacolod City Police Office nga ipangabay sa Emergency Operations Center kung mahimo na nila ma-pull out ang iban nga mga pulis nga ginpahamtang sa contact tracing team. Agod gamiton para sa police visibility sini nga bulan sang Disyembre. Kisunod kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Tico, ginpaydalong na sa Modified General Community Quarantine ng syudad nga isa ka indikasyon nga naghaganhagan na ang COVID-19 cases kag may mga mabilin pa man nga contact tracers matapos nagpang-hire man ang DILG. Aminado sa gihapon si Pico sang kakulang sang kapulisan sa BCPO kag madamo na sila sang reports nga nabaton angot sa kinawatay sa palibot sang syudad. Parehag ni Pico, kinahanglan nila i-utilize ang mga personnel agud may magbantay sa mga lugar nga masami ginakadtuan sang tawo kaangay sa mga malls kag iban pa nga establishmento komersyal, ilabi na nga nagahilapit na ang adlaw sang Pasko. Pero Aksyon Eden, may mga pulis pa sa boundary sao? May ara pa iban Action Rex, like ang query mo sa Sumag, may ara kita may isa duha pa da usually Action Rex nga nagabantay, pero ti subong wala naman gid sang mga requirements bilang ang kinahanglan magpasulod sa syudad ng Bacolod. So hindi naman gid maid-id ang mga border check-up points. Ang point nila Direction Rex ng BCPO nga mapahamtangan especially diri abi sa downtown area sa mga malls nga makabutang sila Action Rex sa mga help desk bala na para kung may mga insidente sa kinawatay o kung abi ano man dira abi nga insidente or aksidente, may ara din police nga makakadto bala sa area kay kung matunduman mo Action Rex before ni sang COVID-19 pandemic, di bala na enhance niya na utilize na ang tanan nga BCPO personnel, makita mo kada bangga, kada corner may mga pulis nga body-body nga mga napahamtang dira Action Rex. But tungod sang COVID-19 kag tungod kinahanglan man sang syudad sang bulig sang kapulisan, particularly sa contact tracing team, ginpangkuha sa Action Rex ginbang butang sa contact tracing team makmo 144 sa pulis ang ara subong sa contact tracing team. Hindi sila matandog, hindi sila makuha Action Rex para sa iban pa nga mga activities man sang aton sining nga kapulisan. Pero steady lang nada sila? Sa Direction Rex. Ang sa mga like for example sa Station 3 boundary sang Talisay kag bata blado o may ara pa da sila mo? Yes, Action Rex, may ara da sila gyapon kag ti amo man sa Sumag kay ti. Ano na dang imo nila kay daw gatilindog man lang nada sila kung gisaga check man kung gisaway man? Oo, may ara man na PO Action Rex nga naga-check sila. Kahit may ara man mga pagsulundan man ng syudad, check sila Action Rex sa mga dokumento man abi sa mga nagasulod man sa diri sa syudad. Pero hindi naman gid siling stricto kay kinahanglan sa mga requirements. Kinahanglan pa na nga butangan tada pulis? We don't know Action Rex sa strategic strategic plan man sa aton nga BCPO. Kay basta nga nahibaluan sa subong ang may-ara sa mga ginapahamtang man dira sa Talisay kag sa Sumag Action Rex kay may-ara pa diri sa going bala San Carlos. Amo na guro i-check ta na sa pamunuan sang BCPO kung ano nang mga pulis na kay may tag-tatlo, may tag-duwa. Ano na sila mga disenyo lang nada sa mga border area da? For sure, Action Rex may ara na sang rason dira ang aton sininga kapulisan. Pero sige lang, we'll find out
kung ano bala ang action record sa diin nga bahin sa strategic planning man sa aton nga PCPO na bilong sila action record. Oo, kung bala, iyas ang boundaries ang bata talisay, kung mayara morsya mansilingan dara, kag sumag bagong borders, kung mayara pabla? Yes, Action Rex. So, matira bandanay si Lieutenant Colonel Ariel Pico. Regarding sa pag-downgrade sang aton nga quarantine status from GCQ to MGCQ. Isa ina sa iga-take up, iga-meetingan karon kay ang nakita naton dira sa aton nga mga visibility patrollers kulang gid kita. So we would appeal sa aton nga EOC, sa aton Emergency Operation Center nga kung tani maiban-ibanan naton kay 144 gyapon ang aton nga mga kapulisan dira kay para ma-utilize naton nga mga pangbutang kay subong gamat-amat na subong sako ang aton nga mga shopping areas, downtown areas, ang aton mga malls diri sa siyudad sa Bacolod. Kang hindi man manigar bala ma'am nga kadamo man sa mga nag-report sa aton nga may mga kinawatay nga nagkalatabo. So we would utilize them for the meantime unless otherwise hindi pag-grant ang aton ginapangayo ya sa EOC or sa Emergency Operation Center. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Eden Aboso. Una sa Balita Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kidaksyon Eden Aboso, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabago kang pinaka-epektibong herbal supplement. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon. Kantuantang balita ni Aksyon Roger Gotib, may lang pamati sa mga iban pa naton nga mga kaksyon karon lang dugay-dugay ha kay tirahon tananay inyo sining mga mensahe, no? Kantuan tanay si Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, ini may kang tanan sa 40 anyos nga lalaki ginaligad drug poser dakop sa ginpatigayon nga bypass operation sang mga kapulisan sa siyudad sang Cadiz. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, isa naman ka bypass operation naging kasa sa mga katapos sa kapulisan sa Bansa Station Drug Enforcement Unit. Si Dalom Noan sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Iniging patikay mga alas 9:40 sinigila mga aga sa bahin sang Purok Bulinaw sa Barangay Sound 6, Ciudad San Cadiz. Ang gidakop diregin kilala kay Rocky Jimenez E. Flores, 40 anyos sa edad, may asawa, kag residente man sa mga lugar. Ini siya ang yara sa street level target o street level individual nga sa riin, gina-surveillance na sa mga katapusan nga Station Drug Enforcement Unit antes pamanging kasa ang operation. Nakuhaan ni siya sang anom tanan kasasya Cebu nga sa riin, ini ang ginapatihan nga druga kaya sini nga baligya, kalakip na dire ang isa ka bypass item. Na-recover man ang 500 piso bill nga mark money, naging gamit as bypass money sa pagbakal sang druga gikan sa suspitsado. Suro sa payag
sa Station Drug Enforcement Unit sa pagpamuno man ni Police Senior Master Sergeant Romar Bayuna nga ang ila kini nga paghimo na mo ang papaydalom ginayon sa crime laboratory pagdala kining mga item ago di pa-examine kaga posible buwas nga adlaw matigayon naman nga ma-inquest ang ining suspect sa pag-file sang kaso. Detinado karon ang suspect sa bahin sang Cadiz City Pentic Custodial Facility. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. It is Aksyon, Roger Gutib the report sa Bacolod. Aksyon, Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Roger Gotib kay Mary Vic Piniti Peruelo. May lang pagpamati, Mary. And sa kay paring Romo Pasaporte. Kag sa aton sining nga mga kaaksyon dra sa Central Market og monitor si Jojo sa Erwin's Tailoring. Da si Gabong drang Aksyon Radio. Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon dra. May lang pagpamati, no? Dara sa sulod sang Central Market. Kay Sunny Boy Arnaldo Paladar. Dara sa gwa naman niya sang Central Market, no? Ga-monitor si Sunny Boy Arnaldo Paladar. Kag kay Kirk John de la Cruz, bro, may lang pagpamati, samtang nagabiyahe ka, bro. Biyahe ikaw, padulong sa diin nga ruta, bro. May lang pagpamati, Kirk John de la Cruz. Kay Rosalina Arellano Espadero, Julio Soles, may lang pagpamati, and Raymond Ligaspi Pinida, may lang pag-monitor sa pamilya Marinay de la Cruz Ligaspi, Santa Ana Ligaspino Pinida, Gador Kambunga. Ano siyang Kambunga? Gapamati kami diya sa La Carlota. Thank you so much, Gid, no? And Michael John Season, may lang pamati kag sa tanan nga mga fans ang Energy Fans Club sa may mga 13-month. Have yourself a Merry Christmas. From Chato, Ilisi, Paranaque City. May lang pagtimo lang kay Victorio Hison Jr. Ayos, dagang salamat gid Sir Michael John P. Season. Okay, Grace Barriento Solera, may lang pagpamati kag taga Hacienda Monteverde. Dara sa ila ni nanay kag tatay watching live from Calamba, Laguna. Thank you so much, Grace Barriento Solera. And Laikan Hyper, mayo lang pagpamati Laikan. Dagang salamat iha. And Arnel Disamparado, dira sa Purok Matahom, Barangay Mansilingan. May lang pagpamati kag kay John Sibalios, no? Dira sa Hacienda Teresa Sarabia. Ginatamyaw ilang Sibalios family. Kag monitor siya dira sa Sumag, no? Sa Barangay Sumag. Salamat kay John Sibalios, kag kay Warlito Nisya, kag kay Tomas Broniola, kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay Yorb Quiniol, J.R. Mainit Rihon, kag kay Lilibeth Malaka Pabilio. May lang pagpamati sa kay Captain Herman Bololiaza Jr. Ayos, kadtuan tanay si Aksyon Percival Villamor, gikan sa La Carlota City. Ini may kang tanan sa 3 ka mga persona nga lunsay nagkaladakpan sang kapulisan sa Banwa sang Moises Padilla matapos nga naktuhan nga nagapanahor. Ay, Pertino. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor. First. Yes, Action Rex, ang Moises Padilla at Police Station nagkandak sang operation against sang illegal gambling kahapon, mga alas 2 kahapon sa hapon, Action Rex. Kag ang operation ila pamunuan ini ni Police Captain Randy Bagor upod ang alert team dito sa may Barangay Inulingan, Moises Padilla, Action Rex. Kag dire nadakpan ang 3 ka suspitsado kag naaktuhan nga nagahampang sang illegal nga panahor nga gintilan dire sa kay Arceli Rito E. Hilario. Arceli Rito E. Hilario isintay anyos kag si Hina Rukiro E. Benyaris 34 anyos kag si Rodrigo
Arangki Havillana, Roderick Arangki Havillana, 34 anyos, pumuluyo tanan sang barangay Inulingan, Moises Padilla. Ini sila nga tatlo na aktuan sang aton pulis sang Moises Padilla nga naghampang kag nakuhaan sa ilang posisyon kag kontrol sa isa ka set sang baraha kag duha ka 240 pesos action rex nga amo ang ilang taya action rex kag ini sila karon nagapangatubang sa violation sang Republic Act 16 auto action rex ipasaka sang aton kapulisan sa Moises Padilla. Karon ini ang suspect ara karon sa custodial facility sang Moises Padilla PNP. Report live gikan diri sa compound sang Moises Padilla PNP ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga ka-aksyon ta, by the way, thank you so much gid sa kay-aksyon Percival Villamor dira sa Silita Village, Alihis. May pang sulod-sulod sa Puloy-an dira, naka-adventure kuno color gray, no? Ti isa naman ka mountain bike ko, ang gindalasa nila dala sa Silita Village, Barangay Alihis. Naka-adventure ba hindi gin magsaligan, naka-adventure color gray. Ang isa naka-bonnet. Ay pwerte, no? Sa nagligad nga Sabado, ginkuha man ang duha ka bike. Adventure man sa lakyan dira sa Irorico. Ay nano ini man ka budlay ining sitwasyon. Pagro aligmata sa mga kaaksyon ta, kag kung may ideya kamo, palihog lang ihotek sa mga otoridad ta kung may kilala kamo nga kasubong sini, no? Di sa lakyan na ang mga animalis nila. Ay pwede. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby. Matagtapila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang... Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Ayos, alang-alang na tagaling sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. No? Why na kita time, standby na sa igasunod sa diri ginamang madugay. Ang This Is My Life upod sa kay birthday girl. Aksyon Welma Sugaton. Happy birthday, Liwan. Salamat sigid mga kaaksyon. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.